Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, alas 11:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Joy Dishwashing Liquid. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang tingog sa mga kabataan radio programa. Dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Subong adlaw Domingo, Hulyo 12, tuig 2020. Akong inyong radio host, Action Dale Salazar. Happy Sunday mga ka-aksyon, and welcome once again sa atong sining pangalagad subong Domingo sang aga. Subong adlaw, another episode naman sa atong sining pangalagad. Programa nga naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Kag programa para sa mga kabataan nga naghatag sang bugal sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa ngalan ni Aksyon Eden Aboso, ako anay subong ang inyo sining makaupod. Subong episode sang tingog sang kabataan radio program. And sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor, sila sining mga panimalay. Kung may mga question kamo karon sa aton nga guest, pwede gid nga ipalambot sa 0938-225-5017 kon sa liwat, 0938-225-5017. And ginaagdaman namon kamo nga mag-check sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod para makita ninyo mga ka-aksyon ng aton nga guest, live via virtual interview mga ka-aksyon. Ara siya siya nga balay, tapos kami live diri sa studio sang DYEZ Action Radio Bacolod. Alas 11:18 Action Radio Philippines Standard Time. And syempre, subong Domingo special nga episode sa aton sining pangalagad mga ka-aksyon. Bangod aton subong mahibaluan kag hibaloon ang istorya kag mga kabudlayan nga na-eksperyensyahan sang isa ka Bacolania nga locally stranded individual o kon LSI mga ka-aksyon. Aton hibaloon ang iya sining experiences, ang hardships sa pag-process sa mga documents tubtob nga nakabot diri sa may Bacolod City, nag-undergo sang 14-day nga mandatory quarantine sa pasilidad sang LGU sa Bacolod City. Kag tubtob nga nagwa ang resulta sa sining RT-PCR test ang mga ka-aksyon nga negative siya or cleared sa COVID-19. Hindi mahapos mangin LSI mga ka-aksyon. Siyempre, 14 diyas hamakon mo, ara ka lang sa isa ka public school, wala ka sang may ginaobra, ikaw lang isa kasubo mga ka-aksyon. And mas mayong mabatian tagid mismo siya sining confession dira or pag-narrate kung ano bala ang iya sining mga kabudlayan nga na-eksperyensyahan sa tion sang quarantine period mga ka-aksyon. Sino bala ang mga tawo nga iya sining ginasandigan inspirasyon para gid lamang mangin madinalagon kag mangin successful ang iya sining 14-day nga mandatory quarantine mga ka-aksyon. Recently, nag-post sa Facebook niya account si Janine Bocateja. Siya yung guest natin subong LSI nga Bacolod noon. And ginsaysay niya mga ka-aksyon na isa-isa gid ang iya sining LSI kag quarantine journey. So, nag-viral ini siya with 564 reactions. And kadamo nagdiyaw 241 shares kag 126 nga comments siya sining personal Facebook account. Subong mga ka-aksyon live via virtual interview siya nga balay.
Ang isa ka Bacolania LSI, si Miss Janine Bocateha. Sa sining matiniong gina-check naton ang iya sining linya mga kaaksyon ay kabalokati damo pa sang masunod nga mga batch sa mga LSI ang gina-expect nga mag-inabot diri sa Bacolod City. So mas mayong babatian naton ang iya sining personal nga confession kag siya gid mismo maka-narrate bala kung anong mga ginagyan niya kaya sining quarantine no sa pasilidad sang syudad sang Bacolod. Joining us this morning, LSI nga Bacolod noon, Miss Janine Bocatea. Miss Janine, good morning and welcome sa pagpangalagad sang tingog sang Kabataan Radio Program diri sa Action Radio Bacolod. Hi, good morning, Dale. Hi, everyone. This is Janine Bocateha, isa sa LSI na successfully nakapulit sa Bacolod with the help of our Bacolod LGUs. And thank you so much for having me here today. Okay, salamat. Miss Janine, taga-diin ka diri sa Bacolod City. Ano nga purok and barangay? Yes, I'm from Alunan, Third Road, Alunan, Yulo, here in Bacolod, Barangay 35. Barangay 35. Okay, sige. Miss Janine, ano ang COVID-19 situation sa lugar kung sa diin ka na-stranded, tub-tub nga nakasakay ka na sa aeroplano and pabalik diri sa Bacolod City? Actually, I was stranded sa Legazpi, Albay, in Bicol. So, I work as an interviewer in Overseas Employment Agency. So, I was na-assign ako sa Bicol for 3 days only. However, naabtan ako for months dito. And unfortunately, mayara na ko ticket papuli Bacolod last March 15. Pero, first day man sang lockdown is March 15. So, I was not able to go back home on March 15. Okay, pero with regards sa COVID-19 cases sa Bicol region, kamusta? Damo sila kaso or ano dito ang sitwasyon, Miss Janine? Sa Bicol is currently dupay pa lang ila cases. So, nasa 50. So, low risk yet ang Bicol. And people there are very disciplined. So, that's why thankful gid ko nga sa Bicol ko na stranded that time. But there's a fear, Miss Janine, from Bicol, mabiyahe ka pa Manila, pabalik diri sa Bacolod City, knowing ang Manila do ka high-risk area with regards sa COVID-19. Yes, so ang ang pinaka number one ko na concern before since that time ang Manila pang epicenter sa corona. And what I made sure na mabiyahe ko from Legazpi to Manila a day before sang flight ko from Manila to Bacolod. First, so then, timing ko din. Yes. First time mo, Miss Janine, nga na-assign for work dito sa Legazpi or previously dira ka na yung daan nga area? Actually, first ko na assignment is from Mindanao. So, na-assign ko sa Luzon. Katatlo pa na ako na-assign sa Bicol that time. Okay, pero syempre, hindi mangin hapos, mangin sa locally stranded individual, damo sa mga documents na kinahanglanon na like medical certificate, mga travel pass, kag iban pa dira nga mga requirements. Tell us, dala kami sang time nga nag-process ikaw sang mga documents, kamusta ang imo sininga nangin experiences? Yes, super kapwagid and good lie mag-process, especially if pangayaw pa dito. So, what I did, I called 911 sa Legazpi, sa Bicol, to let them know na ara ko dito sa building. So, ara ko to na stranded sa 4th floor, and it's a 4-story building. All offices were closed. Ako na lang to isa na bilin sa babaw. Okay. And so, thankful gid ko sa mga barangay officials sa Legazpi, nagbulig sa akon para maging mahapos ang pag-process. But it took me like 3 weeks para makumpleto tanan ang requirements. So, all in all, how long ikaw nga na-stranded, Miss Janine, tub-tub nga nakabot ka diri sa Bacolod City? Ano kalawig? 4 months. 4 months. 4 months. So, during that time, wala ka man sang adwa-dua nga sang nag-start ba lang COVID-19, dapat sa first month pa lang, nag-process ka na documents. Or ginhulat mo na nga basi pa lang magtahaw-tahaw ang sitwasyon dito sa areas ang Legazpi kag sa Manila? Yes, ginulat ko gid magtahaw ang mga cases or ginulat ko gid as na mag-GCQ para mas safe magbiyahe. And also, since wala man direct flight from Legazpi to Bacolod, so I've waited na maging open ang commercial flights from Legazpi to Manila. Okay, pero with that 4 months ka nga na-stranded, ano man ang mga measures nga ginaobra mo to avoiding nga ma-infect ka man sang COVID-19?
Yes, isa gina, I took extra precautions para makaiwas man sa virus. And gaiwas gid ko magkato sa market. And good thing kay sa market dito sa Legazpi is scheduled ang mga buyers or mga consumers para makabakal sila. And gin-avail og kita na ng mga kung may delivery gina-avail og ang mga delivery services para iwas gid sa crowded places. So meaning tingob ikaw magbakal sa imo sini nga mga essential needs. Yes, tingob gid para iwas sa crowded places. Okay. May worry ka bala, Miss Janine, nga once nga magbalik ka diri sa Bacolod City, kabalo ka naman no sa mga news, sa mga information sa LGUs ng Bacolod City, nga hindi ka maya sa hotel i-quarantine unlike sa mga returning OFWs naton, kundi sa public school kamo. Kay kung madumduman ti sa una may mga clamor, may mga reklamo no nga ang sitwasyon mula sa public school diri naton. Although gin prepare man sa LGUs ng Bacolod City na disinfect na butangan sa mga gamit na kinahanglan sa mga LSI, may worry ka or fear nga dalon ikaw or ma-observe ikaw strictly sa 14-day mandatory quarantine sa isa ka public school diri sa may Bacolod City? Yes, super worried gid. And actually, I was expecting the worst. Pero, suli ang naabtan ko dito. Okay. Pag-abot pa lang sa quarantine, pag-abot pa lang sa airport, we were treated as guests. So, was very thankful, and one of the amazing feeling is sang nagland na ang plane sa Bacolod Silay Airport, and everyone was so accommodating sa amin. Okay, pero within that 14-day nga period, ara ka lang sisa ka classroom, ikaw lang isa or mayroon ka sang roommate kunbaga, Miss Janine? Yes, ang setup ng classroom is ang classroom low 50 seaters na classroom, kung ang 50 people. However, divide into two. And sa second division, ako lang isa. So, I'm very grateful na ako lang isa sa isa ka room. Okay, kay that time, Miss Janine, do wala pa yasang option nga pwede ka maka-home quarantine. Unlike sa mga previous weeks dito sa Bacolod City, may mga LSI nga may option nga pwede sila ka-home quarantine since overwhelmed ang mga quarantine facility naton dito sa mga syudad sa Bacolod. Pero that time si mo wala kaya gin-offeran nga mag-home quarantine knowing nga ti ang imo sini nga balay, maka-undergo ka man strictly sang ginatawag nga quarantine period 14 days. Yes, actually, may options man para mag-home quarantine as long as ma-monitor ka mo sa barangay officials. However, I refuse. Ginhulat ko magabot ang results ko. Siyempre, kaya may mga bata sa diri sa balay namon. And also, for the safety of my family as well. Okay. So, 14 days lang, konting sacrifice. Okay lang. Pero during that period, may mga realizations ka man? Siyempre, ikaw lang isa. Wala ka sang may ma-istorya. Kaya syempre, hindi ka mo diba allowed nga mag-istoryahanay sa fellow mo man nga mga LSI or beside sa imo sining nga room? Yes, actually, we just need to be creative. May araman Facebook, diba? You can talk to virtually. Nakaya gani ang 4 months na stranded. How much more pang 14 days na stranded. So, konting tulog lang. Okay. Within that 14-day period, anong mga activities ngayon mo sining ginapatigayon since mo sining post, may mga exercise ka pa, nag-work ka pa, it's like damo ka pa sa mga naobra samtang ara sisa ka four corners sing sa ka classroom? Yes. So, just enjoy nyo lang ang quarantine kay duwar na kamo sa counting, promise. So, anticipate nyo na lang ang mga needs nyo before ka mo quarantine, just like prepare pocket wifi, di ba? Prepare, download na kamo mga movies. Actually, ang family ko nagdulong sa akong yoga mat sa quarantine facility para at least madulang anxiety ko and depression while on quarantine. So, ang exercise na ko ginabulig sa akon to cope up my anxiety. Alas 11:30 Action Radio Philippines Standard Time. Mapause kita na sa aton nga commercial break, Miss Janine, kag mga ka-aksyon. And sa aton nga panumbalik aton hibaloon kung ano ba lang mga klase sang food kag accommodation ang ginahatag sang LGU sang Bacolod City para sa aton nga mga locally stranded individuals o kon LSIs. Magabalik ang Tingog sang Kabataan program pagkatapos gid lamang sini. Standby.
kadapya na ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Pagkulong kag negosanon inyong pamatian Alas 11:37 Action Radio Philippines Standard Time and welcome back na sa pagpangalagad sang tingog sang kabataan radio programa and kaupod naton sa gihapon via virtual interview si Miss Janine Bocateja, isa ka bakulan niyang locally stranded individual nga naga-share sa sining personal experiences sa 4 ka bulan nga na-stranded no, from Legazpi and tubtob nga nakabot diri sa Bacolod City. Nag-undergo sang 14-day nga mandatory quarantine sa isa ka public school kag cleared sa COVID-19. Miss Janine, kamusta naman ang accommodation nga ginapreparar sang syudad sa imo sini kag sa fellow mo man nga mga LSI with regards pagid Miss Janine sa pagkaon nga gina-provide no sang Department of Social Services and Development o kon DSSD? Yes, we were provided, pag-abot pa lang, we were provided hygiene kits and folding beds and as well beddings like pillows and bed sheets and blankets. And regarding to food, mag-provide sila 5 times a day. 5 times a day from breakfast, snacks, lunch, and another snack sa afternoon, merienda, and also dinner time. Oh, and so in short, based mo personal nga observation, wala sang problema with regards sa food sa mga LSI? Wala yun. Kaya not only wala yun tipid ang sabor, fully yung dami pang preparation. Yes, and one thing I'd like to thank as our PHWs na nag-serve sa food namon sa school is ginatawag pa kami, good morning, mamahaw na kamo. So that's very na-appreciate ko ganang ilahard food. Ining mga barangay health workers naton, mga cook no sang DSSD, mga staff, mga personnel, even mga driver nga nagasugat sinyo sang bus, grabe. Amo sila mga frontliners nga usually hindi ma-highlight ang ilang sini nga ginaobra, pero well appreciated especially sa mga LSI nga amo nga nagabulig sa ila kaga nagatatap na sa ila Miss Janine. Pero may fear ka bala Miss Janine nga samtang naga-quarantine ka might be nga positive ka sa COVID-19. May nag-sink in na bala si mga paminsaron. What if amuning result samtang nagakulat? Yes, so I had sleepless nights the entire 4 months. So thinking na maging if positive ako, pero day 1 pa lang, you just need to take extra precautions like eat healthy, take vitamin C, and what I do every day is I drink ginger lemon water, to avoid flu, cough, and fever. Wala agad sang symptoms nga ginbatsyag since day 1 hasta day 14? Wala. I started exercising on the first day ng lockdown. Nasa Legazpi pa lang. Kaya iban, may fear mo nga abi nila okay sila, wala sila sa may ginabatsyag. May ginatawag ita nga asymptomatic no nga mga COVID-19 cases nga wala kay sang symptoms pero mayara sang presence sang virus sa imo sining lawas Miss Janine. Pero sang nakuha mo ang result nga cleared ka, negative ka sa COVID-19. What was your reaction then Miss Janine?
super happy, super thankful gid. Super thankful. And number one to din sa sigiran is ang papa ko. Since wala pa man ko own family and my family of course, and then thankful din ko sa mga pagbalay namon na wala ko yung judge and nag-support sa akon all the way. Good thing kay wala ka may na feel nga discrimination since ikaw isa ka LSI, dawalin ka sa low risk pero nagbiyahe ka from Metro Manila. No discrimination at all since nakatapa ka din sa Bacolod City. Wala man. Kaya so far, gin-use ko gid ang social media ko, ang Facebook, through Facebook to inform everyone, especially my family, friends, and neighborhood na taking it responsibly. So, amo na gin-wait ko gid ang results ko before ko makapuli sa balay. Siyempre, if I were in their shoes, I will be paranoid as well na thinking mayara LSI nagpuli sa balay namin na wala pa result. Amara gani may isa ka LSI from Isabela, no, diri sa may Negros Occidental nga nagpa-print gid siya sang iya sini nga tarpaulin nga gintapik sa sagwa sa sini nga balay, informing the public nga congratulations sa LSI COVID-19 negative. Somehow may raban sang initiative or pamaagi mga LSI naton para at least bala hindi pangunahan sang discrimination. I-judge kay kabudlay bisan isa nakatawo nga makahambal for sure matatak gina si mga paminsaron ay lagi discriminate ko bisan cleared ako sa COVID-19. Anong masiling mo dira Miss Janine sa mga tawo nga though nga may mga proof na kamo, evidences nga cleared kamo sa COVID-19, hindi just sa gihapon malikawan ang discrimination once nga ma-integrate ka na liwat sa community? Yes, hindi ta gina malikawan kay kung ako man sa sitwasyon nila, maminsorman ko amuna. Pero just need to face them and also be responsible with your actions and explain to them na clear ka na sa corona. May nagapamangkot somehow do ka anong experience mo sangin koan ka na sang swab specimen knowing bala nga kung makita naton visually sa mga social media kung i-research naton ginakuan ka sa ilong pagi sa ilong ang swab mo dira. Anong imo sini nga experience? Sakit bala Miss Janine? Kalam or kamusta? Yeah, sa pag-abot ko lang from airport, yung diretso na kami swab test sa Lopezina na school to get some swab specimen para malinsamon. So there were two kits. One is tukwaon samples halin sa aligagnag, halin sa throat. And second is both sa ilong. Both sa ilong sa pinakadalom para makwa. And also sakit and dumalumos ang feeling. Pero na-overcome. Pero how long usually? Seconds lang or seconds man lang? Pero it won't take 10 seconds. Pero ang mga gakuha, mga doktor like si Dr. Grace nga nagakuha sa isang swab, gina-brief man kamo if anong matabo during sa extraction sa specimen. Yes, may basic orientation para at least sakto kag hindi na magsulit-sulit pagkuha ng specimen. Normal nga may fear no, part niya sa process importante dira cleared ka sa COVID-19. Kung madumduman may 2-month-old man nga baby boy from Moises Padilla na kaya gani nga makuhaan sang swab nga 2 pa lang kabulan ang lapsag. Kung ikaw pa dira nga LSI, legal age ka na or may paminsaron, for sure makaya mo man nga kuhaan ka sang swab specimen from Tutunlan and then sa ilong hambal man ni Miss Janine. Pero inyo sa quarantine period ang result naglawig, may delay bala or on time ang pag-abot sang result since dito kita before nagapadala sa Western Visayas Medical Center nga laboratory? Yes, it took 10 days para mag-abot ang results. We were given contact numbers ng swab test ng laboratory para kami mag-contact. So, approximately 10 days ng results namin. 10 days, since nagwa from 10th day, nag-quarantine ka mo, negative ka mo sa COVID-19, pero ang 4 days, nag-spend pa ka mo home quarantine or ginpatapos nyo ang 14 dias sa skulahan, tub-tub na gin-release ka mo sa mga nurses or authorities natin? Sa nag-abot ng results namin, pwede na kami ka-home quarantine, but ipadayon pa Japon ng 14 days. So, wala kami ginsugat, gindulunggit kami sa DRMO ng Video Bacolod na van para diretso pulit sa balay. And hindi pa man pwede magwa after 14 days.
if hindi mo matasa 14 days, kaya ginadiretso ka man sa barangay. Oho. May nagapamangkot, no? Kay may mga LSI from Metro Manila or high-risk area nga gusto ba nila sige-sige sa gihapon ang pag-work nila samtang nag-quarantine. So sa case mo, Miss Janine, it's possible. I'm sorry, I do. May mga LSI sa ibang area nga concerned bala nila basi hindi sila maka-work from quarantine center or maka-work sila bi samtang nag-observe sang mandatory quarantine period. Pero sa case mo, daw dili na napamatud-an nga it is still possible nga maka-work ka sa gihapon samtang na or during quarantine period. Yes, I would really advise na magbitbit sila sa ilang pocket Wi-Fi or wireless modem, if possible. Kay kaya man sa data, actually, kag meron man mga power outlets na pwede makasaksak and supportive man ng mga BHW to na magbulig man and as well. Pero if kinahanglan garo wired connection, I don't think it's possible. So, just need to... For them, kailangan nga nila preparahan. Pero sa school, kung nga na quarantine, may connection sa internet nga gin-provide ang city or personal ka yung mga packet wifi, modem? Personal. I got my own. For sure, nag-change gid ang imo sininga daw ang lifestyle kumbaga sa sulod do, like ang sleeping habits mo before sang i-compare mo ang imo sininga life during quarantine kag normal life mo as an employee, anong differences, Miss Janine? Yes, for the entire 4 months, ang tulog ko lang is 3 months because I was overthinking, what if hindi ko makapuli, what if ano matabo sa papa ko, and ang pinakakalawig na tulog is pag-abot ko na gid sa balay. So, everything was changed, especially my eating habits. I'm into healthier lifestyle. And how about yung sleeping habit mo, Miss Janine? Late ka na ba tulog or early pa ka mo ginapa-sleep? Super late. Super late. So, of course, may movie. Katulog ko mga 3 a.m. na and we wake up like 7 for breakfast and coffee. May iba nga ay nga ano man, wala sila exercise or gina-encourage ka mo sa mga BHWs nga dapat find time gid or allot ka mo dira pila ka minutes para maka-stretching, jogging or within sa inyo sining mga room. Actually, na-curious ang tupad ko na room kung ano ang lupat-lumpat sa room ko. Okay. Kaya jumping rope ko. So that's why after to nila nakita na the jumping rope ko and exercise lang sila sa tiyak na room. So everyone is exercising that time. They are allotting like 10 minutes para makapagbalahas. Okay. Wala man niya problema sa mga fellow LSI kung ano man nilang ila ginaobra, like hindi man sila gahod, wala man sila sa mga unnecessary dila nga mga activities nga ginaobra nga makadistract man samtang naga-quarantine ikaw. No, actually ang tupad ko nga room nagdala sila ng speaker nila. So, every 4 p.m., tupatukar na siya music. So, we are requesting songs para at least madula ang boredom namin. Okay. So, overall, Miss Janine, anong pinaka-na-learn mo sa imo LSI kag quarantine journey? Yes. We need to be prepared, be ready, be vigilant at all times. So, importante, gid mayara kita savings sa aton account or sa aton bank account. Pero just in case may emergency na matabuan mo ni, mas hindi ka man mapadpad or di ka makatubo, at least you're prepared. You're very prepared all the time. Okay, savings. May iban ka pa nga na-learn aside sa, syempre, kung emergency cases, kinanglan ng savings kay subong mga tao. May arasig pa mga tao nga grabe pa gastohon. Though, hindi ban kinahanglan, pero nagagastos sa gihapon para masatisfy man ang ina sinid. Wala man na problema kung enough ang imo sining funds. Pero mo na gani base personal ko ya. Mas mayo kung save ka para in case nga may mga emerhensya, hindi buday simo nga mayara kabla butungon dayon nga kwarta. Miss Janine. Yes. I'm guilty of that naman before. So, I'm really thankful as well na may nabilin pa ko somehow. At least, on time. Sang time nagitawgan ako sa City of Bacolod, especially Team Rojas, Councilor Cindy Rojas, na prepare na kami for our flights from Manila to Bacolod. At least mayara kami pambayad diretso sa ticket.
Kaya iba nag-abi nila ang LSI, ang LGU sang syudad, amo na ang naghatag sang fare, no? Airplane nila nga ticket. Pero personal na yan, no? Unlike sa mga OFW, nga ginabuligan, no? Sang national government. So, hindi man nangin mabudlay si mo or nangin hapos ang pagpakigangot sa office ni Councilor Cindy with regards sa mga documents nga need para ma-include ikaw abi dira sa sweeper flight or pabalik dira sa Bacolod City nga biyahe? Yes, with regards to that, first ko gid pangita is paano makapuli sa Bacolod. So I'm very thankful to my friend, to a good friend, Jay Latido and Ma'am Che Gonzalez, who provided me numbers ni Sir Robert, secretary ni Councilor Cindy, para sabi ng first ko na contact to ask for requirements and steps para maka-avail sa sweeper flight papuli sa Bacolod. So, from there, first day pa lang, they're very accommodating and as well provided me with the list of requirements to fulfill para madala ko sa list sa mga LSIs papuli sa Bacolod. Miss Janine, anong mga tips or advices nga mahatag mo sa mga future or next batch nga mga locally stranded individuals nga gina-expect man nga mag-aabot diri sa Bacolod City in the coming weeks, kag anong advice mo sila samtang nag-observe sang 14-day nga quarantine period? I just prepare for, I would advise, actually, Sir Dale, damo, ga-message ako sa Facebook. So, gapaman ko sa paano makapuli, ano ang dapat ubrahon, and I would advise kung mayara ka mo cellphone, may pwede mo ka-download movies, prepare lang gid, or anticipate nyo lang anong maobra nyo within the 14 days. So, since open naman, di ba, ang laboratory, ang swab test sa Bacolod, so siguro mas mapadali pa ang results. So it would take siguro less than 14 days ma-quarantine sa quarantine facility as long as may results na. So just prepare and be creative lang sang obrahon nyo every day sa quarantine, and you'll enjoy staying there. Daw wala mo lang ginamind, daw kadasig man lang si mo once sara ka nila sa school or nadugayan ka gid, Miss Janine? No, just keep yourself busy kay madasig lagi ng oras. So as syempre ako, start ako work from 8 a.m. up until 5 p.m. So I'm still following up my emails. So do sa wala man lang kay do kadasig lang gid sang adlaw para sa ako. Okay, so good thing ni no kay I think yesterday lang no again inaugurahan na ang level 3 nga biosafety molecular laboratory sang Corazon Ocsin Montaliban Memorial Regional Hospital. So gina-expect naton nga once nga mag-operate na, I think nagabato na gani sang swab specimen ang result dasig no kay ang average based on DOH nga protocol 70 or 48 to 72 hours gina-expect nga mayara na dayon sang result. At least kung cleared ka sa COVID-19 makapuli ka na sa inyong sininga balay, mahawanan ang mga public school, ma-disinfect, mapreparahan para sa next batch naman sang mga locally stranded individuals. Miss Janine, tagan na kasang time para magpasalamat sa mga persona for sure lawig ng imo sininga listahan. Pero sige, tagan ikaw sang tion para magpasalamat sa mga tao nga nagbulig simo sa Bacolod City, kay Councilor Cindy Rojas kag Siban pa. Go ahead. Yes, hi everyone. So nagbulig sa ako, Bapuli. First, ang Legaspi Albay, who were very, very good to me. Na isa ko lang katawag anytime gina-accommodate niya ko. And pagpuli ko lang sa Bacolod, kay Councilor Cindy Rojas, thank you so much, ma'am, sa any time of the day, gina-replyan mo ko, maskin sulit-sulit ako mangkot ko, kulit-kulit sa akon. And sa mga drivers, pag-abot pa lang sa airport, makita ko gid ang smile nyo maski nakamask ka mo, that we are we are so welcome pag abot pa lang. So and also sa kay nurse sa school nagsaka pa naog from first floor to fourth floor twice a day para i-check ang temperature, to give us medical tips and advice, and sa mga PHWs na prepare sa food namon, sa mga drivers, sa BRMMO naghahatag sa mga necessities namon every day, especially to my family and friends and neighbors who loved me and supported me all the way since day one.
So Miss Janine, sa subong nga current situation, ano lang naara ka na sa normal mo nga life or maubra mo ng mga butang nga dapat sa una maubra mo samtang nag-observe ka sa quarantine? Yes, so far at least mas nami ang tulog, kag mas nami ang feeling nga ara ka na sa family mo. So that's why some people won't understand ang situation sa LSI kung wala sila mismo sa situation na amunin. As in super budlay. So I'm just thankful lang sa part ko kay wala pa ko baby. So how much more pa sa mga mommies na stranded na layo sila mga babies. So currently you're working from home, Miss Janine? Yes, working from home. So hindi mo siya budlay. Ano gani work mo, Miss Janine? I work as an interviewer sa isa ka overseas employment agency. So I'm doing as well some part-time jobs and online selling. Para makadagdag savings. So meaning do ka diskartidor kumbaga no, kung mayara mo lang sang palangitan-an nga iban, ginasudlan mo, Miss Janine? Yes, since I'm not working full-time naman sa agency, so why not do some other resourceful stuff para makaganar pa. Sige. Alas 11:57 Action Radio Philippines Standard Time. Ako personally, luyag ko magpasalamat kay Miss Janine kay kung wala siya nag-post regarding siya sining LSI kag quarantine journey sa social media. Daw wala ko man ma-picture out kung anong mga nagakalatabo sa sulod sang quarantine center, kung anong mga aktibidad nga ila sini ginapatigayon, ano nga mga butang ang gina-provide sang LGU sa Bacolod City, especially ang accommodation. So amo to nabatian ninyo ang personal confession kag narration sang mga aktibidad nga ginagyan or gin-experiensyahan sing sa kabakulan niya nga locally stranded individual. Miss Janine, basi may nalipatan ka nga i-greet dira or tamyawon subongaga? Yes, I'd like to hello sa papa ko subong kay gapamati siya. Gusto niya get i-greet sa radyo and to my cousins, to my friends, especially sa mga bago lang nakagwa ng mga friends ko from quarantine man. So, congratulations. Nakagwa na ta sa Zelda. And I'm very thankful to everyone. That's all, Dale. Miss Janine, bokataya salamat gid sa pag-share sa imo sa nga LSI kag quarantine journey. Kabay pa nga may mga LSI kita, future LSIs nga natandog man kag at least may nakakuha man tips or advices para pwede man nila maubra ang imo sini nga ginaubra before, at least mas magiyahan sila kung ano pagid ang mga butang nga dapat obrahon samtang nag-observe sang 14-day nga mandatory quarantine sa public school. Miss Janine, salamat gid and mayong aga dira sa mga family and God bless you. God bless you. Thank you. Salamat. Alas 11:58 Action Radio Philippines Standard Time. Mga aksyon, bago nyo gid lamang nabatian ang LSI and quarantine journey sing sa kabakulan ng locally stranded individual from Legazpi sa Bicol Region. Nagbiyahe pa Manila, pabalik diri sa Bacolod City. So all in all, 4 months ang sining struggle no, para makatapak pabalik diri sa may syudad sang Bacolod. Kadamo sa mga butang nga dapat tandaan sa mga ginpanghambal kag confession sing sa kabakulan niya LSI para sa mga future pagid lang mga LSI para at least aware sila kung ano ang gakalatabo no sa quarantine center sa diri sa may syudad sang Bacolod. So isa sa mga natandaan ko is be prepared. Be prepared gid ang mga future LSIs. Pwede ka mo ka-search dira sa mga policies or guidelines nga gina-implement sing sa ka LGU sa inyo sining pagpapuli. Savings importante gin mo naman ni Miss Janine Bocateja. So dapat take note kita, hindi kita sagay gasto subong especially COVID-19 pandemic mga ka-aksyon. Kag pag-appreciate sa mga frontliners naton nga usually wala nahatagan sang spotlight dira or hindi gid siya bala center of attraction dira, like ining mga bus drivers naton, mga barangay health workers, mga nurses, doctors, mga city officials. Congratulations kay makitaan gid naton naga-work kita hand in hand para at least mapadasig kag mapahapos ang process sa mga nagapinauli nga mga LSI kag returning OFWs mga ka-aksyon. Naman na nami ang kusang inambali Miss Janine nga makitaan mo bala ang smile sang bus driver bisan na
nakamaskara or bisan naka-face mask ang mga kaaksyon. Amo nang balin lang, bisan okay lang na hindi ka ma-appreciate kay pero may mga tao ginaya nga makabatsyag kag makakita sa mo sining worth kag kung paano mo sila ginatipan. Sila nang maka-appreciate. So salamat gid sa mga frontliners like mga city bus drivers, barangay health workers, mga nagaluto sa pagkaon sa mga LSI. Hindi mapos sa 5 times a day libre nga ginapakaon ang mga LSI. So sa mga nagapamangkot, if may mga additional ka mga inquiry, magpakigamot din lamang sa office ni City Councilor Cindy Rojas. Kay siya ni ang chairman sang action team on returning non-OFW residents or sa karon LSI na ang tawag. Sa ila mga ka-aksyon para sa additional nga mga requirements kung paano makapuli. Good morning lang sa naton ka mga Facebook Live viewers kay Jeril Hara, Mark Haneo, kay Jocelyn Arisevita Olaka, mayong agaman kay Kathleen Nanga, kay Mary Emia Anticanyo, watching live while on duty. Si Bea Murillo, mayong aga. Si Bea Jonathan, good morning. Kay Maymar Fernandez, mayong aga. Sir Edwin Pineda. Si Brian Matarong, kami sa Cadiz City nga wala pa mon result house. 16 days na kami gin-quarantine. Kita ni lihog lang ko na swab test man kami. Result na lang gid ang amon nga ginakulata. Concern kasi din siya LSI or returning OFW. And good morning man kay Merly Gonzaga, blessed Sunday and God bless. Alas 12:02 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian mga ka-aksyon ng panibagong episode sang Tingog sang Kabataan Radio Programa. Dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Kada Domingo nga adlaw sa alas 11 sang aga tubtob alas 12 sang udto. Saluwat akong inyong radio host Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!